Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:21. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, December 9, 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang yara lang kamo sa maayong kaimtangan sa mga kaaksyon ta nga nagapakigupod sa sining inyo sining palatuntunan. Yari kita sa ika-16 na lango ka-adlaw ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. 16 days, dali na gid lang. Kag 23 dias ang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayonta nga yara lang kamo sa maayong kaimtangan sa sining mga inoras. Samtang nagalambada na sa kanginan ang inyo sining palatuntunan. Sa sining adlaw ti ang halos kalabanan
nagladay sa kaladtuan nila sa sining mga inoras. Ang iban siniti may mga gina-process, ang iban siniti may ginatapos man sa ilang kaladtuan. Sige, basta importante naka-face mask kag social distancing kita, mga kaaksyon, kalakit man nga naka-face shield kita. Hindi gid kita maghatagid sang kumpiyansa bangod sa sining COVID-19. Always tagid nga paminsaron nga kung sagwa kita sa aton sining puluyan, dapat may health protocol kita nga ginapatigayon. Amo man lang ng importante sa tanan, mga kaaksyon. May isa pa taga-kaso diri sa syudad sang Bacolod, isa na gid lang, no? Kabayunta sa sining mga inadlaw, mangin zero na ang tatak sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental. Ti gamay-gamay na gid man dalayon talang ning paghalong kag pagsunod sa mga health protocols, malampuwasan tagid ning COVID-19 kag ang aton sining bulan sang Disyembre masanag-sanag na gid man. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan? Nakatsibog na, basikon way pa paghimos na para nga dugay-dugay makapanyagan na. Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa syudad sang Talisay, agapa may sunog na kaina nga nagtupok sang isa ka balay. Ay, perte. Halong gid kita ha, kay ti Disyembre pa naman, dapat sa mayong kaimtangan lang kita. Although ating mga aksidente kag mga insidente, hindi mo gid na mapaiway kon kaysa. Sunod lang na sa aton sining likuran mo. Pero dapat gid nga magaligmat gid kita, halong gid kita, mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, kamusta kamo iya, mga kaaksyon namon sa Kanginan? Kalakip man sa Oriental side, ambot kon san ubuksan ang boundary sang Oriental kag Occidental, kada mo sang nagapamangkot. Wala pagid sang mihora, mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa Oriental side, kamusta kamo iya dira, mga kaaksyon namon sa Kanginan? Kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa bugos nga Region 6. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad? Atensyon na, mga kaaksyon. Sa Kapitolyo Provincial, mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa preliminary investigation sa plano nga pagpagwa sang public documents sa Provincial Treasurer's Office. Nagumpisa na investigasyon tapuson sa sulod sang 20 kaadlaw. Ano tong buot sing ganon nga ginpagwa to? Dapat ipatawag nila ang concern nga taguyod kag tagwa sang mga ano yun itong ginpagwa sa to sa Kapitolyo man nga nakitaan ni Attorney Diaz nga ginatulod-tulod sang empleyado man to sang Kapitolyo. Dapat investigahan ini kung ano yan to. O basi mangin warat sayod naman nibla kag mabutang lang sa alang-alang nga sitwasyon. Ato ni baloon na karon dugay-dugay, mga kaaksyon, sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Samtang sa Bacolod City Government Center, gabalita man ni Aksyon Dale Salazar.
DSSD gina-consolidate pa ang numero sang mga balay nga gin-lockdown umpisa Setyembre 11 nga makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, call center agent arestado sang Police Station 2 matapos nakuhaan sang kalibre 45 kagabi sa Barangay 1 diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Highway Patrol Group handa magbulig sa pagbalay sa mga ordinansa agod nga malikawan ang disgrasya bangod sang overloaded sugarcane trucks. Damo-damo na gid man subong mantiari na kita sa galing nga perya. Ting iban sini although nga ting iban nga mga small planters nakapagaling na pero damo pagid sa gyapon. Kinanglan magdihon gid sang nagakaygo nga ordinansang lokal nga gobyerno padulong sa mga sentral nga lagyan sining mga trucks nga kargado sang tubo. Samtang sa special assignment, sigabalita ni Aksyon R. Tayhupon, online registration gina-encourage sang COMELEC pagbaton sa mga aplikante nag-umpisa na. Samtang sa balita sa patrol, we have Aksyon Alvin Graba, balay silangan sa pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya, ginahanda na kag ancestral house sa syudad sang Talisay nasunod. Samtang sa mga balita out of town, mga kaaksyon sa balita sa syudad sang Cadiz, sulubutong ni Aksyon Roger Gotib. Sulubutong niya. Sa syudad sang Cadiz, syudad sang Escalante, lalaki arestado matapos nadakpan sa aktong nga nagakolekta sang pataya sang hayalay. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, COVID-19 vaccine nga una paggagamiton sa pungsod, mahimo gikan sa China. Pangulong Rodrigo Duterte nakahanda nga mag-resign kung pamatudan nga nagapangurakot siya. Kagati kung wala siya gapangurakot ang cabinet member siya, why man? Do makayuhuman si Juan de la Cruz ba? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag maki-update man kita sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buling. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon nga nagpamati na, pwede na kapadala sa inyo sining mga mensahe, pero jotay lang, no? Nang matatapan talang tanan, no? Sa ato sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod, sa Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, kag sa Facebook Live pwede ninyo ipadalang inyo sining mga mensahe para mabasahan ta karon dugay-dugay, no? Kag sa mga kaaksyon ta nga yara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph, kag sa mga YouTubers, mga kaaksyon baya Aksyon Radyo Bacolod. Welcome na mga kaaksyon na. Sige, samtang raga amat-amat na saka ang hilanat sang orasan ta kay 11:35 na mga kaaksyon. Kaya ang iban sini tigahimos na, palanyagahon ang iban sini nakapanyaga na, no?
Sige, daligid lang kay yari ng resulta sa aton sining unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, December 9, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 13 kag 21, liwat 13 and 21. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tanay kay tirahon taning mga mensaheng ginpadala sa aton sining pagpangalagad. May lang pagpamati kay Angel Grace Panhilason. Good afternoon, Idol Rex. Gamonitor lang ko diya sa tunga sang lawod nagapakadto kami Australia. Gali ka. Sige, si Angel Grace Panhilason. Ayos, halong lang. Angel Grace, no? Kay Jem Asdilio Banaag, may lang pagpamati dra sa Kabangkalan. Jem Asdilio Banaag. And kay Seth Alunan, may lang pagpamati. Salamat gid sa Paniaga Seth. Musta lang da. Live lang sa Hong Kong. Be safe and God bless you. Salamat gid. Shout out lang Alunan and Dansan family sa dinigani sa diri sa Bacolod. Basta Alunan kag Nansan family, no? Kay Joe sa Baligwat, may lang pagpamati Joe sa and okay. May lang pagpamati sa Baligwat family, no? Halin sa kay Joe Baligwat sang Bago City Quarantine Facility. Ayos. And more power Action Radio halin sa kay Mary Herman, may lang pagpamati Mary Herman. And sa kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw, Bago City, may lang pagpamati. No? Kay Madam Vergie San Antonio Olpenda, may lang pagpamati. Greet ko sa akon anak si Dondi Olpenda sa iya Gidnaw birthday. Okay, birthday ya Subong Madam. Happy birthday lang sa iya. Gapamati sa Subong. Salamat gid Action Rex. Ayos, dagang salamat gid Madam Vergie San Antonio Olpenda. Kay Rose Guevara, may lang pagpamati Rose. Kay Erwin Gonzales, ga-monitor lang si Toto Erwin Gonzales. Salamat gid, no? Kay Alex Montesa, anong face mask, face shield si Rex, face T, damo si Rex, nga wala gasunod sang health protocol sa aton, mga pampubliko nga salakyan. Social distancing makita sa may downtown area, gani man. Gina-remind talang na sila Sir Alex, basi kung why na sila blaka tulipangod pa, gina-remind talang na sila, no? Sir, labugaya na kay bakiton tana ang mainit mo nga balita, jotay lang para matimo ta. Ayos, alin sa kay Alex Montesa, no? And Bilyo Ryan, may lang pagpamati from Isabela. Thank you so much, Bilyo Ryan. Kay Bia Jonathan, may lang pagpamati Bia. Kay Jane Ignacio, kay Gian Recicio, may lang pagpamati, no? And sa kay Rizal Lee, good morning. Salamat gid Rizal Lee. Kay Paul Spot watching live. Thank you so much, Paul Spot. And Alex Fuentes, no? Alex Fuentes, salamat gid sir sa imo sining pag-monitor sa sining udto sa aton sining pagpangalagad. Sige, daligid lang kay Shelami Onabia, may lang pagpamati sa pamilya Colantro, labi na gid sa kay Mama Tata kag Papa Upong Colantro. Salamat gid ang panamyawlin sa kay Shelami Onabia. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby. Balikay kita dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad.
Iyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat
Muling Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras. Sige, sa mga kaaksyon tang nagahimos na sang palanyagahon nila, ang iban sila nakatapos na gidman sa pagpanyaga. Ayos na? O, sige Sige, sa mga kaaksyon ta, kita na para siguradong sigurado para sa complete nga management sa Kadtuantang balita gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod. Upod na kay Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa COVID-19 vaccine nga unang paggagamiton sa pungsod, mahimo gikan sa China. China gida. Kag Presidente Duterte nakahanda nga mag-resign kung mapamatudan nga nangurakot ini sa pwesto. Kag magki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag bugos nga Region 6 kalakip man sa pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Posible magagikan sa pungsod China ang una nga COVID-19 vaccines nga pagagamiton niya diri sa pungsod Pilipinas. Ini ang suno kay National Task Force Against COVID-19 Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Suno kay Galvez, mahimo nga ang bakuna gikan sa Gamaleya Research BioNTech sa China ang una nga mag-aabot sa pungsod sa una nga quarter sang 2020. Suno kay Galvez, mahimo mas maupungsod ang bakuna naman nga nagikan sa pungsod China. Madumduman nga ang Indonesia ang nakuha na sang 1.2 milyones ka doses nila sa Sinovac vaccine nga nagikan sa China. So ang mga first quarter Action Rex ang mutuunan laging pahayag nga posible ini sa bulan sang Marso o kon Abril naman 2021. Sa iban pagid nga balita nasyonal, liwat naman ginapahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nakahanda siya nga manaog sa pwesto in kaso mapamatud-an nga imbolbado siya sa korupsyon kadungan sang pagpahayag man nga wala sang pulos ang panggobyerno kung wala sang salig ang publiko. Apang nagpaanda man si Duterte angot sa paghimo-himo sa istorya, agod gubaon naman ang mga ngalan sang opisyal sang gobyerno. Bilang reaksyon naman sa pahayag ni Duterte,
ginhangkat sa Philippine Center for Investigative Journalism o kon PCIJ si Duterte nga ipagwa sa publiko ang iya Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kon SALN. Una na nga ginlaslasan sang mga kritiko ang Office of the President kag Office of the Ombudsman matapos nga sadtong 2018 wala nila ginpagwa ang SALN ni Duterte. Samtang nagpabutsyag naman sang pagpati si Duterte nga tampad ang tanan niya nga gabinete apang nagpahayag ini nga nakahanda man siya kakason sa serbisyo ang mga ini kon mapamatud-an sa anomalya o kon korupsyon sa ila posisyon nga ginauyatan. Samtang update sa world records ang COVID-19 sa karon ang cases naglambot na sa 68 million 561,846 ang nagkalamatay, 1,562,895 kag ang nakarecover 47,458,259. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data ang cases naton diri naglambot sa 442,785 ang nagkalamatay, 8,670 kag ang nakarecover 408,790. Sa Negros Occidental may 17 ka mga bag-ong kaso na dugang kahapon, Disyembre 8 nga nagdala sa kabilugan niya 6,137. Sa Bacolod naman, amo ni gurong pinakanubo gid Action Rex kay isa lagi. Isa na tada. Yes, kahapon. Idutungkon sang sanoang nung previous to kahapon nagligad nga adlaw apat. Kahapon nag-isa. Oo, tiba sa karon adlaw wala. Kabay pa, no? Kabay pa Action Rex. Kay nakaduwa na ta? May duwa tang record mo? Nagligad? Do may arata duwa mo. Do may duwa kita, tapos nag-isa na lang. Kabay unta nga 0 na ang dason, no? Pasunod man lang na mo. 1 tapos 0. Ti salamat man sa mga pumuluyo sa Bacolod Action Rex. Kay buot silingon sini nagapati kita sa health protocol. Pagsulundan niya ginapapanaog sa aton nga gobyerno. Dapat tumanon tagid na kay way man ta perdiho na action doors. Yes. Kung nagahalong kita, mas nagapasalamat gid sang labing kubos. Galing may mga tao gid gyapon nga wala gid gasunod sa health protocol, no? May ara da si Alex Montesa ga-message di uling niya sa downtown. Kita mo yung yes, nakalabay ko da last day bala Action Rex mo. May mga face mask pero ara sa liog nila. Ano? Kasi ara sa liog ilaba ba wala. Wala pa man nagsaylo. Do sa kabudlay man yang nanugid ya kun hindi makitang nawong muda. Basi guro, no? Ang lipstick guro mo nang ginakabalakan nila. May kamahal sa lipstick guro. Always gidapat nga butangan tagid na tabon. Kay nanugid na iya kung may tabunhaw. Especially kung ara ka sa public place, kag nagadikit-dikit. Okay lang iya kung ara ka sa balay mo. Hukso mo nang imo tabon lang alang mag-face mask ka pa da. Sige, tulog mo. Sige, kaom mo ga-face mask. Mas hindi ka lang ginawa kung gatulog ka ga-face mask. Amo nang kabudlay gid Action Doors, no? Dapat gid siguro nga magsunod gid kita sa health protocol. Kay para nga bisan pano, para man isaton mo. Correct, Action Rex. Para sa aton tanan. Para sa ikaayos ang tanan. Sige. Kag sa Western Visayas, sa Action Rex, 49 ang nadugang kahapon yung kaso na nagdala sa kabilugan niya 20,380. Pero ang aktibo na nga kaso, yara sa 1,812. Sa recoveries naman, may 50 nga dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 17,979 recoveries. Kag wala sang bag-o nga napatay bagod sa COVID sa Western Visayas. Gani nagapabilin sa 586 ang death toll sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Action na Dorel Cabato. Salamat gid sa report gikan sa News Center. Mga dalagko nga mga balita nasyonal yadto mga kaaksyon ang inyo sininabatian. Sige, sa iluhan tanay si Action Alvin Graba sa patrol, no? Kay
manghisayod tanay sa pila ka sitwasyon diri sa palibot sang syudad. And ini may kang tanan sa Balay Silangan nga gina-preparar na sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya para ni sa mga drug surrenderers kag mga drug users nga nagbalag-o na. May mga pila na kabanga Balay Silangan amo ni pamtangan sila samtang dula sang droga sa ila sining galawas, no? Kag maki-update kita sa pinaka-latest nga investigation sang Bureau of Fire Protection sa Dakbanwa sang Talisay. Ini may kang tanan sa isa ka ancestral house nga nasunog mga kaaksyon sining gila mga aga. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex na pulo na ka mga lugar magasirbing Balay Silangan para sa mga surrendering pahamtang na sa pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya kag nagalaom pa man, no? Nagalaom ang PDEA nga madugangan pa ni para naman mabuligan ini mga surrendering sa ila sini nga pagbag-o kag matagaan sang direksyon ang ila sini nga pagpangabuhi. Sunod diri kay PDEA head nga si Nicolas Gomez, ang pila ka mga magluwas nga may-ara ng mga barangay drug clearing program nga ginahimo sa tagsa ka mga banwa kag syudad within sa probinsya, even diri sa syudad sa Bacolod. Ang ining Balay Silangan gindisenyo man sang PDEA sa bug-os nga Pilipinas para sa mga nag-surrender nga mga drug pushers kag drug pushers nga nakagwa sa prisuhan paagi man sa plea bargain. Mga drug pushers kag users. Yes sir, actually na-identify man ini aksyon na Rex sa nga PDEA kunti ang kada barangay may ara kita sa barangay drug clearing program. May ara mga barangay kagadigin na reveal ang mga barangay nga amuni ang drug pusher nga nag-surrender, amo mani ang mga drug users nga nag-surrender nga ginpresentar sa ila. That is why ang gintutukan diri na nakitan nga madamo gali action Rex sa mga drug pushers nga gusto man magbag-o. And that is why sunod diri nga ang ining Balay Silangan magaserbi ining lugar sa mga drug surrendery bilang rehabilitation center kag pag tiniran ini sa sulod sang isa ka bulan samtang ang mga ini gina-edukar kag ginatagaan man aksyonarex sang mga series of trainings particular sa ila sini nga future nga pangabuhian kag sa bulig man of course ang mga nagkalain-lain nga ahensya padulong na sa ila sini nga pagbag-o. Now ang ining mga lugar aksyon na Rex nga ining napulo amo ang Silay, Balay Silangan para sa syudad sang Silay, may ara si Palay, may ara man sa Himapayan. Pero ining sa Silay ni ara na nangadaan ga exist ng Balay Silangan ha? Yes, aksyon na Rex sunod diri kay Gomez. Ang ining mga nag-exist na nga mga lugar nga tiniran amo ni ang mga daan nga mga building nga wala na ginausar sa local government unit nga gina-offer sa tagsa ka mga local chief executive para gamiton sa nga Balay Silangan. Nga Balay Silangan sang ila sini nga mga constituent like sa Silay kung may ara dara kag madamo man sa mga drug pushers nga gusto man magbag-o gindisenyo para naman sa mga Silay noon nga dara sila magatiner kag dira sila magatiner for 1 month kag dira libre na tanan pagkaon ang training kag ang edukasyon narakip na ang paghatag sa ila kag kung ano pagit ang i-train sa ila kag ang isang gaya sang TESDA nga maghahatag sila sang training kag dumayo man no? Oo. At least bisan paano mapuslan sila. O kahit paano mapuslan na ang mga ginatawag. Ang iba na biktima lang na kung kaisa sa mga circumstansya action Alvin mo. Oo.
ina-aksyon na Rex tuod na kay tungod man sa ginarason nila nga kapigaduhon, ang iban wala obra. That is why nagsulod man aksyon Rex ang TESDA nga igapaidalom sila sa training. Dapat hindi gid magsulod ha kay kabudlay kung kaisa. Oo, mabudlay niya. Magsulod ka ni budlay guaan not unless kung ang dedikasyon sang isa ka tawo ang pagbag o ara gid ti mas maayo pa kita. Ti ang balay silangan na more or less pila nang makaigo da? Depende man aksyon na Rex kung pila ang mga surrender sa kadakuon sang lugar. Kag pilang surrenderers. O kung pila ang mga surrenders kag ginadesinyo man nila aksyon na Rex kung pila kay kada bulan may ara mo kay matiner sila sa sulod gid lamang sang isa ka bulan. Ara na dira ang paghatag edukasyon, ara man ang DTI ang mag-support man sa ila, kag ang DSWD. In fact, action Rex sa probinsya, may ara na pulo pagid lamang, no? Ang Silay, Sipalay, Himamaylan, Kawayan, ang Don Salvador Benedicto, ang Banwasang Pulupandan, Calatrava, Talisay, Ibe, Magalona, kag ang Banwasang Manapla. Nag-offer man sa nga ila sining edipisyo, bakante nga edipisyo nga pagtiniran sa nga pila ka mga persona, ang mga drug pushers nga nagsurrender kag ang mga drug pushers nga nakagwa paagi man sa plea bargain action na Rex. Kaya ang makuha sa mga drug users kag pushers ni mga drug dependents ni Desino ni? Amo ni ang mga miyembro sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa nga gobyerno, especially sa local government unit ara ang DSWD. So under na sa LGUs nga concern kung may balay silangan. Sir, action na Rex tuod na amo niya under na ini sa local government unit. In fact, of course, with the supervision sang PDEA kag iban nga ahensya. Yes, ara da ang mga kapulisan, ang iban pa nga mga organic members ang armadong kusog nga magahatag man giya sa election na Rex. May mga orientation. Pero ang makasulod ni ang naaresto na nga nag-plead bargaining or ano man? Anong qualifications ang mga tao nga makasulod sa balay silangan ni man? No, diri kay Gomez, ang qualification diri duha lang action Rex ang mga drug pushers nga nag-surrender. Dumduma mo tong mga sa barangay drug clearing dapat ganti ginalantaw nila kung ano ang ila sining background kag iniya si Juan de la Cruz isa ka drug pusher. So nakitaan sa barangay gin-present sa PDEA, ang PDEA naman rather gin-present ini sa ila sining presentation during the barangay drug clearing operation kag barangay drug clearing program kag nahibaluan nga ini siya drug pusher, kandidato man siya action Rex para sa pagbag-o. Siya ang isa kag prioridad nga igasulod dito sa balay silangan. Plus atong ginamban mo bag-o lang action Rex, atong mga drug pusher nga nadakpan during the buy-bust operation pero nakagwa sila paagi sa plea bargain, ini sila ang gapaidalom sa training. So entitled sila? Entitled sila. Kung hindi sila mag-training? Ila man na kuno kinamatarong kung hindi sila mag-training pero ang kung hindi sila mag-training, balik suyop Balik suyop naman kag kulba naman ang kapital. Pero nami na kung makabil ka walang plea bargaining agreement dra sa korte kag sa imo man nami nagid nga tutom ka man magsulod ka na sa balay silangan. Good for 1 month lang na? Good for 1 month. Dara sila matiner kag matiara da ang mga series of daw seminar lang ba action Rex sa kag rehabilitation center. In fact sa karon pa lang gani action Rex may mga series of orientations na nga ginahatag ang PDEA sa tag sa mga local government units amo ni ang mga kapulisan, ang ang TESDA, ara mandara action direct sang iban pa DSWD kag halos tanang mga miyembro sang nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno ang ginpaidalom sang orientation para kahit papaano kung mag-umpisa na ang ining programa equip na ang pila ka mga miyembro sang mga agencies para sa sining pagbag-o sang aton nga mga kauturan nga luyag gidya magbag-o kag may matagaan ba action direction ang ila sining kabuhi.
ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. So, sa ining balay silangan naman sa ka-facility para sa mga nag-surrender nato nga pusher, kag ito nag-avail sang bargaining. So, tanan sila, ibutang naton sila sa isa ka-facility ining balay silangan. At least 1 month, dira sila ibutang. May mga trainings yung ihatag sa ila para sa livelihood program nila. Tapos may reformation man sila dira. Ginpaningwaan naton gini sila sir kay parte na ni siya sa aton barangay drug clearing program. Kag subong ining barangay drug clearing program sa gina-considered na as the most effective way in curbing the problems of illegal drugs sa aton pungsod, no? Kay amo gani sir nakita man naton nga maski kaano pa siging dakop sa mga law enforcement units. Ang ibang gani nagkalamatay na. Pero ara gihapon ang droga sa aton palibot at isuhay nakita nato na ini aton mga users aton i-address. So, para kung madula ang ginmi atong demand sa aton market sa nga droga, eventually way na magsulod sa aton na shabu pa. Kasi way amo na gina-consider sa subong na epektibo gid na paagi para masulban naton ang problema. Kag apil natin ng balay silangan, kaya mo gani, may mga pushes man tanga nag-surrender, may mga pushes man tanga nag-libargain, para may ara sila pagkatuan, kung halimbawa, man, gusto silang magbalik sa gobyerno. To mention, saan yung mga lugar nga nakatuan for balay silangan? Ang Sipalay, sir, ang Kawayan, may Pulupandan ka, sir, may Maylan, Calatrava, sa Don Salvador Benedicto, may ara man sila, sir, no? Patisay, sige magandona kag sa Bago, may ara man siguro. Actually, sir, ang Manaplan, may ara man sila, balay sila. Pag-ausar nini, isang mga drug pusher o nag-libargain? Yes, sir. Ang tanan ng mga, kaya sa aton may ara man ta, ang every barangay, sir, may ara man tawag nato na lista. So, ito ng mga nag-surrender, kung may ara drug pusher, nga nag-surrender sa ila, tapos kung may ara man sila, residente nga isa nga na takpan tapos nag-bargain, dira naton sila ibutang, sir. So narek sa kabayan gidamang sa nga pahayag diri ni Nicolas Gomez sa diin isa ini ka nakitaan sa nga pidaya nga epektibo nga paagi para masulbar man ang problema, no, ang sa illegal nga droga action Rex. And that is why nagalao man siya nga madamo pa sa mga banwa kag o kung mga local chief executive sa tag sa mga banwa kag syudad ang partiniser kag magpasakop para sa sining barangay drug clearing program kay isa gali ni Action Rex sa mga requirements nga kung ang isa ka banwa makabig nga drug cleared municipality o drug cleared city Action Rex. Sunog ang paginaton nga balita sa pinaka-latest sa natabo nga sunog sa area sa nga Talisay sa pagpakigangot man naton kay Fire Senior Inspector Jovelyn Zamar, ang Fire Marshal sa Talisay City Bureau of Fire Protection. Ginaabulubanta nga mga 1 milyon ka pesos nga pagkabutang ang natupok sang kalayo sa sunog mga 9:30 ang takna kay nasang aga sa Miramar Subdivision Zone 15 sa syudad sang Talisay sa diin sa initial diri nga pagpangusisa sang arson investigator pagiman diri kay Senior Inspector Zamar nga ang ini nga puluyan ang ginapanag-iyahan ni Claudio Dumaraog kag ginatiniran sa nga iya sining bata nga si Jan Dumaraog sa diin isa diri sa nakitaan initial pagid lamang Action Rex kag padayon pang investigasyon sa mga arson investigator pero isa diri ka nakitaan nila kag base sa panaysayon sa pamilya Dumaraog nga posible electrical wiring ang ginakabangdan sa nga sunog nga natabo kay na sa nga aga dito sa area sa Zone 15 syudad sang Talisay. Ano, sinong natabuan sang sunog sa sulod sang balay? Si Jan Dumaraog Action Rex. Kung nakagwa man sila? Kagwa gidayon sila kay pingalagan ginpamangkot Action Rex kumpila ang cost of damage sunod diri kay 1 million as initial kay hindi lamang kay kumo ancestral pero ang madamo nga nagkala sunog bala Action Rex mga appliances nagkala sunog
ginalakip na diri sa mga cost sang sunog. Basi karon aksyon na Rex sunod diri kay Senior Inspector Jubilin Zamar nga makakuha na gid sila sa pinaka-latest pagid nga investigation asto sa cause sang sunog. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Alvin Graba. Imbukadang mga balita ang inyo sininabatian gikan sa Patrol. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Last 12:11 ng aton oras. Sige, samtang naga chibog kamo sa silingaw to. Kag naga-monitor diri sa Aksyon BBB. Naligid lang kay tirahon taniho. May winner kita sa aton siling SAP sa ERB. Sa siling adlaw mga kaaksyon. Naligid lang ha. Standby mga kaaksyon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige, ma-check kita sa aton sining talawgan sa sining mga tinion. No? Lantaon tani kung makasabat siya sa pila ka mga palamangkutanon and siya balayhan ang makabaton sang 500 pesos nga nagatagingting, no? Garing ng iya sining nga cellphone. No? Pagi sa aton sining nga SAP sa ERB, mga kaaksyon ginatawgan ta na ang isa ta ka abyan. No? 68 years old siya. 68 anyos, no? Pero lang taon ta niya. Kung makasabat ini siya, garing lang garing ba si ka gapanyagabla or gapahuway-huway na. Manti 68 years old, no? Another tawag, no? Tawagan taliwat, parang bisan paano kung makasabat o kung hindi, no? For the last time, tawagan taliwat, no? 68 years old. Lang taon na kung magkasabat ni siya, no? Dali kitang ha sa mga kaaksyon ta, ginatawgan tang isa ta ka winner from Valladolid, no? Lang taon na kung magkasabat ang taga Banwas ang Valladolid, pero kung hindi, ihatag ta sa iba, no? Parang bisan panong iban sini maka angkon man sang kadalagan. Why na? Okay. Ari Sir El Rio. Liwaton ta. Way gasabat, no? Dre kita another bonot, no? Ti pasensya gid. Pasensya gid Alice Jane Halandone, 68 years old, taga Sarandin Street, Banwasang Valladolid. Ikaw na taning first winner ta sa aton sining SAP sa ERB, no? Kay kumo wala nagasabat, masaylo kita, no? Tawagan ta naman ang isa ta ka winner ni from Barangay Villamonte. Yehey! Taga Villamonte naman ni Sir. Ari na. Nakasabat na. Ati piho na kay ga monitor gido. Hello, mayong paniaga? Oo. Sino ni? Si Romeo Pidalino. Romeo Pidalino. Oo. Pila edad mo? 16? Ay, si Sayo, no? Biko 16. 61 Taga years. Puro Kabakawan. Taga Puro Kabakawan, Barangay Villamonte. Di din Kabakawan man? Sa may Villamonte, sa may circumferential magi. Circumferential? Oo. Ay nang manglaktod kada sa pakadto sa Lois Serbias? Home site. Home site. Rakadira. Canton. Oo, sige. Tiga pamati kagid subong? Ayaw, matawang monitor ko subong. Salamat din yan sa dumutang hadang to. Kadugay lang hulat ko. Kadugay na sang hulat mo. Sang saan pa na ikaw nag-text?
Pero git pagsugod git. Pagsugod gid. No. Congratulations. Pwede ka pala na. Ha? Pwede pala nyaw. Pwede Sinong palangyawon mo? Kamay. Puro ka bakawan sa dito rita gagaw matiman gulat na niya kung sinulabot mag-abot sila. Sino to? Si Dorita Pideo sa puro ka bakawan gaw matim na sila. Aga pamati man sila. Okay, gaulat na ko pulutan ang ngalan. Nanong obra mo, Sir Romeo? Manog balot lang ko Manog? Manog balot. Manog balot? Tidak mo da balot? Wagin sa po, pordoygin. Pordoygin. Wagin. Sige Mr. Romeo Pidalino, 61 years old, taga Purok, Kabakawan, Barangay Villamonte. Ikaw ang nagdaog sang 500 pesos! Salamat din. Namuno talaga ngalan ko, guys. Sige, gani. Kaya Lubing Patilya, mamaki ka mo sa DTV. Nan. Okay, sige sir. Kulaton mo lang dang text mo within this day or buwas, mabaton mo na ni ang 500 pesos mo. Kuha mo lang sa kwarta padala kung para maka-check ikaw dira kag mapadala mo na mensahe si Action Marnie sa imo. No? Salamat gid sir. Ano mensahe mo? Salamat gid sa Action Radio. Sige, salamat gid. Salamat ang kilo nga pagkakalbal na. Okay. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige mo itong winner ta sang SAP sa ERB. Si Mr. Romeo Fidalino, taga Purok Kabakawan, Barangay Villamonte. Congratulations, Sir Romeo. Ulat-ulaton mo lang dahang text ang pera padala. Kagang text ni Action Marnie sa imo para sigurado may 500 pesos ka na. Ayos, sige. Mati lang ha, saway pa gabutan diri mga ngalan ninyo, pagpamati lang. Para may ideya ka mo karon dugay-dugay sa This Is My Life ha, kag sa Action Night Patrol. Amo na ang nakaset nga maggamot sang mga ngalan diri nga programa. Ayos. Sige, kantuan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. On standby ini, may kangtanan sa palayag sang DSSD. Kina-consolidate pa ang numero sang mga balaing gin-lockdown sadtong Setyembre 11, umpisa pa Setyembre 11, nga makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex padayon sa karon nga nagainabot ang mga listahan gikan sa mga barangay angot sining mga pamilya nga naapektuhan sa lockdown nga gin-implement diri sa mga syudad sa Bacolod. Umpisa September 11 na onwards, Action Rex. Bago din silang makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda base man sa provision sang Bayanihan 2, Action Rex. So review naton kay DSSD Head Pasita Tero, Action Rex. So hindi pa siya makatag sa karon sang exact numero sining mga naapektuhan nga pamilya gin-lockdown from September 11 onwards. Banguti mention niya nga ongoing pa ang pag-submit sa mga barangay sang listahan Action Rex. Once nga makompleto na ining listahan kay Ma'am Terote, ini siya paaprubahan pa may pasang resolution nga kinahanglan aprubahan ang sangguniang panglungsod diri sa mga syudad sa Bacolod, and after sang resolution i-forward ini sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC Action Rex for approval naman hasta nga i-submit dito sa may DSWD Regional Office Action Rex.
Pabalik nga malimamtero, nagalaom siya sa mga barangay nga mag-comply kay para ining benepisyo sa mga pumuluyo nga lawig-lawig nga naka-experience sang lockdown action Rex bangod na may mga pamilya nga nag-positive sa COVID-19. Sa last time action Rex, may nag-inquire diri sa aton kung bala cover man sa sining ayuda nga 6,000 pesos kung ang balay balagin lockdown from September 9. September 9, kay sa bayanihan to September 11 onwards. They hambal din ni Ma'am Tero, qualified sila sa gihapon action Rex basta cover diri ang date na September 11 onwards. Kung September 9 siya nag-start lockdown ng sa kabalay, so pwede siya no kay 14 days action Rex malapaw siya sa September 11 nga pat sa under sa bayanihan to, no. So ang mga beneficiaryo, mga posible beneficiary, hindi kinahanglan magkadto sa DSSD kundi ang barangay amo ni sila ang maga-submit sang listahan sa syudad sang Bacolod. Aring tingog ni DSSD Head Pasita Tero. Submit ng iban wala pa. So, ang importante, ang barangays ma-identify lang natin kung diin na may lockdown. Oo. So, ma'am, pila na ma'am ang initial list of beneficiaries? Wala pa. Update lang kami karon. Oo. But sa subong hindi ko katag sa numbers. Kasi wala pa sige pa sinulod sa nila report. Oo. But as to the ma'am, number of barangays na nagsabit sa listahan? Karon lang kay sa Sagwa pa ko. Okay. Pero may nagsabit naman gid gali. Ipasulod ko sa Sanggunian. Oo. Ako na siya sa lockdown. Resolusyonan pa sa Sanggunian. Need pa gali approval. Pag-i-approve ng EOC. Actually, Rex, nabatihan si Mama Pasitatero ang unsing update sa 6,000 pesos nga ayuda para sa mga lockdown na family. Samtang, akna na stress karon sa hapon, may advice ni kitang active nga may rasang face-to-face press con nga pati kayunan si Mayor Ping Linaldia o man ang pila ka mga opisyal ang Bacolod Emergency Operations Center Action Rex takna la stress karon sa hapon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action dito sa Lazar sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa Iluhanta, si Action Art Tayhopon sa Special Assignments. Batante sina, dalig ilang Action Art standby man Action Marlon Hinoviya sa Kapitolyo. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay standby mga ka-aksyon. Nasa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Sige sa Iluhanta si Action Art Tayhopon anay sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa online registration gina-encourage sang Commission on Election o kung COMELEC. Pagbaton sa mga aplikante, nag-umpisa na. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Para Action Rex kapusan para mapadasig ang pagparehistro sining luyag iya mag pa-register dira sa Commission on Election. Ang i-rehistro sang COMELEC nag-umpisa na diri sa syudad sang Bacolod. Bagon kay nationwide program agud man nga mapadasig balakag kon magpadulong ka sa COMELEC, at least may ara ka nga daan
sang schedule kay may ara ina ka lakip mo nga may appointment ka nga direkta. Pagpadulong mo dito, hindi ka na maglinya kundi ara ka na sa priority lane action na Rex. Now, sunod diri kay Comelec Officer sa Bacolod, Attorney Katrina Trinio Kanya. Nga diri sa Bacolod, as of today, ginido may 19, sila mo nga nag-pa-appointment na kag nagligan may araw na sa tigayon na rehistro kay sining niya pasalamat ganing as of this December nagapabiling gihapon sa 100 no ang maximum ang mga residente nga nagkadto diri sa Bacolod para magparehistro. Simple lang mo onyo, bisitahin lang ang website sa Comelec, pwede mo ma-download dira ang inang form kag butangan na lang sa application kag dira man online maka-contact na mo sa Comelec para magka-schedule. Ang importante lang suno kay Attorney Kanya kung ano ang inyong appointment dapat amo gidina nga adlaw kag oras ang inyong pagpadulong para ma-synchronize kag hindi ma-profit ang inyong appointment. Yari nga parehag sa Comelec Officer sa Bacolod, Attorney Kanya. Pwede na nila ma-avail, pina-open naman na siya subong sa iRehistro na balak. Nakadto lang sila sa website www.comelec.gov.ph. Tapos makadto sila sa application form and then pangitaon nilang iRehistro and then pwede sila makaset ng appointment nila. From there, pwede na nila ma-encode ang ilang mga data nila bala. Okay. Names, ng tanan nga data nila. So, ito man form na siya, no? I-download man na nila. And then, i-print na nila back-to-back, including the QR code and health declaration form na dira. And then, malapit ito diri sa opisina para magpa-register sila. So, medyo madasig ina sila because nga hindi na sila to magulat pala para nga ma-set up pa sila sa registration nga forms nila. Kami dala na sila paglapot diri. But, sa palayag ni Attorney Kanya, na usunod pa diri sa Comelec Officer sa Bacolod, pasalamat man siya at least sa tunguna nga problema nila nga may ginakungkung kabataan nga nagkadto na bangod man sa advisory niya through Action Radio at least subong na why na sa mga nagaparehistro nga nagadala sa kabataan nga risgo ti bangod sa COVID-19. Balita gikan sa Comelec ang ka-action nyo, Action Radio tayo hupon una sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson R. Tayhopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Akson Art sa Iluhanta sa Kapitolyo, si Akson Marlon Hinovia on standby. Ini may kang tanan sa preliminary investigation sa plano nga pagpagwa sang public documents sa Provincial Treasurer's Office. Nagumpisa na investigasyon tapuson sa sulod sang 20 ka adlaw. No? Kagiban pang mga balita sa Kapitolyo, Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Akson Rex on or before December 20 subong tuig, may baluan na kung bala na no ang resulta ang siring ginumpisahan na nga investigasyon sa Provincial Legal Office ko na PLO ay kaangtanan sa siring plano kung tani nga pagpagwa sang basura nga papel pero may upod nga mga public documents alin sa talatapan sang Provincial Treasurer dara sa building mismo sang Kapitolyo Provincial sa Nobyembre 27 ini Akson Rex, no? Daroban nga alas 7 sang gabi sang magpanaog si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II rin sa nga opisina na sugata kag nakita niya mismo ini isa ka job order employee assignment sa Provincial Treasurer nagabitbit sang o kung nagatulod sang daw ala karito kag ang karito may karga nga pila sa ka mga bag ang bag may ara sang unod nga mga papeles ang ulit na tukiban ay ara gali Akson Rex sang pila sa ka mga public documents pareho sang deposits kag collection reports of tuig 2016. Sunod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr. nagpadala na sang sabat si
former o kung anay Provincial Treasurer Nilda Generoso sagin isyo sa iya nga show cause order kag saysay niya panindugan niya nga wala siya action rex ang kahilabtanan. December 1 no nagligag December 1 nag-retire na rin si Generoso kag sa pagka December 2 nagbulos ang acting provincial treasurer si Attorney Ami Grace Bolivar. So, sa bahin naman action rex sang job order employee ambal ni Nilias verbal pa lang ang iya sering sabat patalat na panay siya padalaan man sang request para nga magpadala man sang explanation. Initial nga sabat explanation na sa verbal sa itong mismo pagka kita sa iya nga manog pagwa sa sining dokumento mayara siya sang pag-siling dari nga may ara sang tao nga nagsugo sa iya kag based sa initial man nga report sa security office ang nagmando Bismarck Surex si Generoso. Pero si Generoso naman nagkapanilugan nga way siya sa kailaptanan. Ano nang matabo dari sa kay Generoso although nga nagaritar na sa action na Rex ugaling ka mati may pending investigation sa iyo kung matamatun-an kamayara dari sa kapaltahan kag dati hambal ni Nilias para sa kinatawag sa hapon nga command responsibility ini si Generoso natabo no November 27 mo December 1 pa sa action Rex nagabiya dira bilang provincial treasurer matabo sir November ano to ganin November 27 November 27 natabong plano kung tani nga pagpagawa sa documents pero yung documents why ni matigayon away matigayon mapagwa ni matigayon nga ma-dispose o kung nahaboy sa basurahan sino mahaboy ganito? Ang job order employee to may ngalan na magkita action rex pero i-mention tara ng ngalan niya kung makakona siya kapadala na siya sang sabat mismo sa provincial legal office. Pero why pa sa ka-explain sang side niya? Why pati padalaan pa ni sa action rex sang letter, request letter. Basi mahutik-hutika mo da sa gag-explain niya lang sa imo da ho Di man kay may ngalan na ko din niya. Tara po, pwede kung mag-explain siya. Kung mag-explain ka sa action rex. Kung hungod to nga ipahaboy siya o kung siya lang mismo ang mahaboy sa to. Oo, kay ting initial nga sugid niya, may nagsugo siya mo. Ambal din Nilias Action Rex, mayara sang salagid nga natabo kay may ginasunod dapat nga rules sa pag-dispose sang sini mga documents, butang tabi ambal din Nilias basura na gidman. Kung may rules nga dapat sundon diri, based sa pagsurundan sang Civil Service Commission. Sa diri sa gidmo na Attorney Nilias, dapat tabalon ang General Service Office, ang CSO, pabalon pagid ang Governor's Office. Ang pag-dispose sa public documents kung basura na ginman, dapat office hours. At itong pag-dispose nga plano nila suring sa alas 7 na to, ang gabi, tiambal ni Nilias may harasang illegal gate nga natabo. May si Provincial Legal Officer, Attorney Nilias. Hindi man mo kaya under na siya opisina, pag may proper procedure man mo for the disposal of public documents. Kaya amon opinion kag sa amon at first glance sa paglantaw namon sa mga documents, public documents to yato sang office of the provincial treasurer ng mga collection and deposit reports. Pero nonetheless, we will still be working hand in hand with the new provincial treasurer, Attorney Bolivar, in order to assess the documents na na-recover if it will affect her functions or if may na so far ang mga verbal pa lang pero I think we need a sworn statement from the job order also. The whole preliminary investigation process based on the rules from the civil service would take around mga 20 days from receipt of the answer to the show cause order. Subong ang assumption na dakit tungod ang JO under sa office ng Provincial Treasurer's Office, there is a presumption nga the order came from the Provincial Treasurer herself. Sa preliminaries, ano pa lang to sir, sa pag-intercept mismo, amo to ang pang statements ng JO, nga orders ko, tapos dahil he is disposing these kaya sa tatlo ka trash bags mo. Kung orderan na siya kung nga ihaboy, tipid mga basura. Well, according sa security report si Ma'am Generoso. Abo na yun,
Rizal, according sa security report, si Mami Russo mismo nag-order, nagmando action Rex. Sino? Mami Russo, former provincial treasurer. Panti sa order, kasi initial man yung explanation ni Hinuroso ay isa sang kahihatanan. Karoon talang action reports after mediation na sugata ko rin si Provincial Incident Management Team, PIMT Head, Dr. Zephyr Takailian. In-check ta kung may mga bilin pang badyaw diri sa Negros Occidental. Balya mayara. Nga nagkalabilin diri, hindi na mga pilit ang sorex pa puli sa balay ito nila. Ay iban gali nakapamana, nakapangasawa nga taga Negros. Gali? Ila sa nga bana or asawa, di ba pasugod pa puli dito sa Mindanao. Kay kung diri naman lang sila, hindi naman na sila siguro dapat magpauli, kaya rin man ding asawa o kung bana nila. Yes, kaya ang kalabanan nga nagkalabilin action Rex, di may mga iba niya nga obra, wayaga pangayo kayo. Hindi, wayaga pangayo kayo. Wayaga pangayo kayo, kaya ila sa ding asawa o ila sa ding bana taga Negros, lain min ang trabaho mo. Sa bangkot, paano ba siguro nga hindi mo balik ka madyaw? Bali kaya naman ang dito pa siguro. Basi sunod ka sa bana, rin naman blablag balik. Teka may kinamataro mo sa nasuring sa biyahe mo. Oo, ate, sino naman na mapugong niya sa ila kung maglakat sila yaman? Nagande, ang hambal ko ang sunrex ang 3,000 pesos to nga bulig ka nasal ganatag sila ka na isa. 3,000 pesos, saks mano, ubos na na. Pagkaubos, manumdum sila din tayo magkakwarta man, balik tabi sa Negros. Nagbakasyon lang sila sa ilang lugar ni. Pagkadugay-dugay, problema tayo, gadamo naman sila. Tinobeng mamalibad to nga may 3,000 pesos ka na, may dala ka pa pagkaon, may dala ka pa panapton, din pa rin pang imo sa biyahe sakay. Gani. To police, sino sa nga lugar sa Buanga. Pagbalik nila diya, mangita naman na to sila hulman. Para iplite, pagadto naman dire sa Negros kung mabalik sila di. Ate, hindi na imposible nga matabo action Rex sa labi nga bulang kita subong sang December 14. Pag ni Kalian, agin himo malang sang provincial government ka mga LGUs. Kung pag-abot nila, mayo-ayo na tong kaimtangan nila kagang pangabuhi nila bla. Malipatan na nilang iban nga ginhalina nila to. Ano man mga 140 na bilog mo, ang nagpuli? Ang Bacolod kag Bacolod, Victorias kag Sagay? Victorias kag Sagay lang ni. Pero ang pila sila sa ila, mo man sila makita des Bacolod nga nagalagaw-lagaw. Dito lang galing puli sa Victorias kag dito sa Sagay. Sa Marasa Plus, ang update mara. May mga nagka-pending tax on Rex ka mga request gali ang pila ka mga LGUs dari sa Negros Occidental. Hindi nga request nila sa RIATF nga paghingyo man sang moratorium pagbaton sang returning overseas Filipinos, returning residents. Ang Pontevedra daw gina-aprobahan na? Oo. Ang Pontevedra, December 22 to January 5, alam mo? Doon kag subong December 10 mayara sang manog laps, no, manog tapos. Mayara sa marog tapos moratorium sa mga adlaw December 10. Damo nga mga LGUs yung pang-mention ni Kelian. Tapos sa interview, why na kinabahunugay ito rin sa may Kapitolyo Provincial. Ang kakasunugikan sa Kapitolyo Action, Marlon Hinubayaw, nasa balitaw na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? Sige, bantayan ta sa iban nga public affairs program kag sa Facebook sa Action Radio Bacolod. Yara dira mga balita nga luyag ninyo mabasahan, no? Kag mabatian, no? Pwede ka muna kabukad sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Sa mga ka-aksyon ta, daligid lang ha. Standby anay sa report ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office kag report ni Action Alvin Graba sa Nokpo plus ang aton sining mga balita out of town. May tisi anay ho kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Dapat imay tisi.
Nagapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palang. Ayos, sige, daligid lang kay tirahon tanay mga ginpadala nga mga mensahe kay Cathy Ver, may lang nga pagpamati Cathy Ver, kay Tomas Bronyola, kay Maria Retzel Ipel, mayong udto, Action Rex, pa-shoot out lang da kay Jonah Telma Kagrodena. Salamat gid. Ayos, dagang salamat sa Maria Retzel Ipel, kay Jo Marie Formentera, kag Jenny Perez sa Binalbagan, kay Mary Ann Lipalam, may lang nga pagpamati Mary Ann. Okay. Kay Cheris Mayflower, Richie Labrador, kay Ram Repi, kag Emeline Molino. May lang nga pagpamati, no? Kay Crashgel Kausing, and ginatamyaw lang si Peldonia, kag Kausing family, no? May lang nga pagpamati. Okay. Sa kay Mike Janseva, may lang nga pag-monitor sa Moises Padilla, tamyaw ko lang da Buylugan Brotherhood. Salamat gid, Mike Janseva. Kay Bong Tiso Arroyo, may lang nga pag-pamati Bong. Kay Romnick Huanga. Ano si Romnick? Ninagatag man yung number. Watching live from Iloilo City Action Rex, Kantong. Okay. Sige. Salamat gid, Romnick Huanga. And Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family, no? Ayos, dagang salamat Madam Elizabeth Malaka Gamala. And Yuki Muranay, may lang nga pagpamati sa
tagig cyber security firm, no? Tagig cyber security firm, no? Yoki Moranay. Kay Rak padayhag Banaglorioso. Rak padayhag Banaglorioso, may lang pagpamati kay Hilin Tikao Gode. Hello, nagalantaw subong sa inyo from Adelaide, South Australia. Thank you so much, good Adelaide, from Adelaide, South Australia, si Madam Helen Tikao Gode. Thank you so much, good. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati. Mary Jane Saludares. And Lynn Malit, may lang pagpamati, no? Lynn Malit. And sa kay Inday Blasa, may lang pagpamati. Warli Tonisya, kay Yorba Quiniol, gamonitor from KSA. And Erwilo Daniel Onate, may lang pagpamati. Great lang pamilya Onyate, kag Edgar Manyoso, dara sa sumaga pamati gidadlaw-adlaw. Thank you so much, gid Erwin Daniel Onyate. Kay Valencia Kenneth, salamat gid. Kay Remy Baruelo Cardoso, may lang pagpamati kag Bing Bagatela. Kay Marlene Diaz, Emmy Esmeralda Dolido, listening from and watching from Hong Kong. Salamat gid Emmy, no? Kay Sheila May Onabia, okay, nabasahan na rin kay Sheila May Onabia. Salamat gid sa inyo siling pakigopod. Ayos. Sige, dali lang kay karon naman ang iba, no? Mahina ang kalaban. Standby mga kaaksyon sa aton siling pagpangalagad sa Aksyon BBB.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palagi. Philippine Standard Time, las 12:54. This
Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:56 ang aton oras. May lang pag-monitor kay paring Alan Navales kag Josing Topas dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis. Kay Christine Minias Villalobos dira sa Barangay Pandanon DSB. Gatamyaw lang sa pamilya Minias Villalobos Conlo kag Erin family. Salamat gid sa pagpanamyaw kay Merivic Piniti Peruelo dra sa Kabangkalan. May lang pagpamati, no? And kay Rodora Sioko listening from Hong Kong. May lang pagpamati kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr. dra sa Alcobar, Saudi Arabia. Kay Lovina Dinola and Princess Joy Binias. May lang pagpamati kag Lucel Eresuelo dira sa Barangay Miranda, Pontevedra. Kantuan tayo ng balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Inimay kang tanan sa Highway Patrol Group handa nga magbulig sa pagbalay sa mga ordinansa. Agod nga malikawan ang disgrasya tugas ang overloaded sugarcane trucks. Manti galing subong mo. Yari ang kahundan sa mga balita ni Aksyon Alvin Graba sa Noco. Aksyon Alvin. So na Rex, nagapangabay karon ang mga katapos ang Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental. Ilabi na si Police Captain Robelito Mariano nga magbalay sa nga nagakaigo nga ordinansa sa tagsa ka mga lokalidad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Agud jadto nga ma-implement ining violation sang sugar cane loaded trucks nga nagalabay sa tagsa nila ka mga banwa o kun syudad nga kung kaisa suno sa iya nangin kabangdanan sa mga aksidente, especially sa mga national highways nga gintunaan sa nga kamatayon sang pila ka mga motorcycle rider, even ang mga motorista. And suno pagid sa iya diri Aksyon na Rex nga madamo man in fact sa mga may mga layi o kun ordinansa ang iban nga mga syudad kag mga banwa ugali ang problema nagakatulog, wala gina-implementar bala Aksyon na Rex nga sa diin suno sa iya nga hindi lamang ang mga katapo sang Land Transportation Office kag ang Highway Patrol Group or even ang mga kapulisan ang dapat magpandakop diri kundi ang mga katapo o kun mga traffic enforcers assigned sa tagsa ka mga banwa basta ara lang ang layi sang isa ka banwa kag isa ka syudad mahimo na maka-issue sang local citation na ticket base sa mga violations sang tag nga nabalay kag pagsulundan sa tagsa ka mga ordinansa sa banwa kag syudad Aksyon na Rex. Suno pagida diri kay Mariano in kaso gid man
nga wala kung may kulang o may dapat i-revise kag may dapat kayuhon parte sa ila sini nga ordinansa o kung may dapat i-amend nga kung kinanglan man ang ila sini nga ahensya yara sila handa kag magabulig man sa tagsa ka mga lokalidad sa pagbalay especially sa mga pagsulundan sang ila sini nga mga traffic rules and regulations particular sa mga sugarcane loaded trucks. Ginako man diri ni Mariano Accionarex nga sa diin sulo saya may ara gid man nga mga syudad kag mga banwa although hindi niya lang ma-identify kung pila tanan ka mga banwa although kung maglabay ka nga isang sa syudad sang Himamaylan may ara sa banwa sang Ibay Magalona kag iban pa may ara sila nga mga pagsulundan nga ini sila ginapatuman kag ginadakop man sang pila ka mga traffic enforcers. Ari ang pahayag ni Captain Mariano. Meron din po mga ibang mga local government units na nanguhuli na nito. Hindi ko na po sure kung ilan yung mga municipality and city na hindi pa na-update or na-amend yung mga traffic ordinance nila. Kailangan lang siguro natin para mai-implement po natin. Para po mas marami po tayo na nag-implement ng traffic laws. Ang implementor po nito, hindi lamang po yung Highway Patrol Group, kundi yung ibang unit din po, lalo-lalo na ibang agency and local municipality and city. Meron silang mga enforcers, hindi po ba? Actually, mas maganda nga po sila dahil sila po yung mas nakakakita everyday itong mga problema natin sa kalsada. Para mabigyan pansin o mabigyan ng solusyon through traffic ordinance nila. Mas maganda sir na sila mismo yung mag-recommend sa council kung ano yung mga dapat na gawing batas para mabigyan ng solusyon po itong mga problema natin sa kalsada. Halimbawa po yung iba dito mukha yatang natutulog na yung mga batas na ginawa nila. Or maybe baka po may dapat silang i-amend at ayusin uli. Yes sir, tama sir. Siguro dapat bigyan uli natin ng pansin yung traffic ordinance natin para at least mabawasan o mawala na yung mga traffic accidents na tulong po ng mga traffic aids natin. Meron na rin po tayong mga mayors na mga nakausap like sa City of Himamaylan. Ongoing po yung ginagawa nilang amendment dun sa traffic ordinance nila. And kasama na rin po yung sa ED Magalona. Meron na rin po mga plano na makagawa sila ng mga traffic ordinance nila at makapag-issue na rin po sila ng mga citation ticket. Issuing of citation ticket, ito po ba from LTO o mula po sa municipality? Mula po yan sa city or municipality sa LGU po. Para po yung mga ordinance nila mai-implement po natin, matulungan natin sila. Kung ma-deputize din po kami sa mga city or municipality na meron ng mga traffic ordinance, makatulong po tayo sa kanila at ang i-issue natin is mga citation ticket din. Ibig sabihin po, pagbibigay buhay ng ganitong Rex, ang kabayan gilamang sa pahayag diri ni Police Captain Roberto Mariano. Bali sa report na nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City o kung sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta Life Extension Vitamin
call center agent yang may 45 ya. Yaring kaundan sang balita ni Action Eric Magbanwa. Action Eric. Action Rex. Merry Christmas na. Merry Christmas. Happy New Year in advance. Way kita na. Ara na. Ayo di Purma. Salin? Coming to town. Okay. Sabi ko kung way pa. Coming to city. Hindi town city. Coming to city. Yes, Action Rex, no? Si Santa Claus. Si City Vice Mayor? Dala na si City Vice Mayor, no? Pati si Mayor, no? Ati okay Pati yung mga councilor ta, no? Huwag ito. Ara. Good. Kay Dino Alec dira sa Inigaran, may lang pagpamati Dino Alec ko. Ang ukto na Dino si Alex Montesa sa pamilya Caballero sa Barangay Pailanga, Inigaran, ga monitor. Wow, damo-damo da. Kag pamilya Sonito. Pailanga, tama na lugar ni Chief Noel Pinyalan. Amo na daw sa Pailanga? Oo, Barangay Pailanga na. Along the highway sang Inigaran. Narala ang ilang lugar. Pamilya Sornito sa Barangay San Juan, Pontevedra. Pagkadamo. Kag pamilya Lumugdang sa Canticville, La Casiliana. Ano na ni Edman Lumugdang? Tiguro ay ambuta damo man Lumugdang mo. Ang gani man si Parintes lay kay siya lang kapilido. Siya lang kapilido mo. Dito mayo na, no? Tiway kita da. Ayo di Purma. Oy, next batch ka mo guro ni Action Art sa Bacolod Eagles Club. Ano? Next year na lang kamo. Ati gani, next year na lang para ligwa na. Tigas ako kasi lingko sa ako kasi Action Art kasi Action Rex mo. Sa ilang kwan bla obra bla. Abi ko pangaruling. Ayo di Purma. O maguro karuling kay bawal man. Ati sekreto lang Ate mo na tirada, no? Ay, wala diferensya kay hayag mo na. Gani. Call di telephone lang Amo. Ayo di Purma. Call di telephone ang durungay sa Hello, sir. Hello, sir. Yes. Okay, I'm coming there. Just wait downstairs, no? Sa ako lang kamo ko na. Next year lang kamo ko na. Sige Ni SPO3 Marcelo Magbanwa, bla. Kag ni Toto Ed Lumugdang. Kasi Ed Lumugdang ko sa protocol officer na sawang. Siyang protocol? Oo, siya protocol officer. Sa health officer? Protocol officer. Obi ko health officer. Amo nang resulta sang Bucols. Ayo di Purma. Nga nagkadto sa protocol, no? Protocol nga? Tungkol sang Bucol. Protocol ba may Bucol na? Ayo. Ate, next year na ka mo Kay ako manog-graduate ako Gani man? 19, may ara kami nga kuhan nga... Graduation? Hindi pa. Kuhan pa nga ng... nung tatawag siya ni Kaniman. Christmas party? Hindi kuhan na ng... Kung sa mga police bla, kuhan na. Nang sa stage ang kuhan sang... anong team na lipat ko gani kuhan na, stage of... Alaygay Ayo di Purma. Hindi gani stage of initiation. Oo, sa 19 amon schedule. Oo. 19 sa amon na stage initiation Ano na sang initiation? May bakulay na? May bakulay. Abi mo, ginabakol ang membro sang Bacolod Eagles Club. Ikaw, bintaha ka kita kulawas mo. Minano na mabakol si Moni, hindi ka na iya matusklon mo. Ipakulisan ko kanil lawas ko sa 19, no? Gani? Kay initiation stage namon sa Barangay Bunga pa na iya. Sa Don Salvador? Oo, dito na iwato namon nga initiation stage. Ara na kay Lieutenant Colonel Nasser Canha, sa Police Lieutenant Colonel Barniso, na amo na mabakol sa amon. Ayo di Purma. Ati okay Oo, sa December 19 Sabado na kadlaw. Dito lang ko naman report sa mo sa Bunga. Ati okay, good. Kaya dalaan ta ka dun Bunga, no? Tree planting naman ito. Tree planting. Kaya mga tag-gift gid ka muna mo. Ate, amo ginangamo. Amo kayo man yung kuhan mong ang
katuyuan sa Bacolod Eagles Club. More on charity, Action Rex. Kagaplanong Bacolod Eagles Club, mga mag-tap man sa Action Radio. Sa aton nga mga bloodletting, na sila ya. Amo nang nami matik na yan, no? Kagano po na programa sa Action Radio, ya matap gaya yung Bacolod Eagles Club sa aton. Good. Kay para ina sa charity, no? Ikaw charity ka mga daan. Charity man? Pong, sa Madyong. Ayo di Purma. Silingkugid daw. Umauna lang ko tadi. Simo ko nagsala ka sa bata. Silingkugid pong. Charity. Arat ako na sa pensyon. Happy mo, pigaw ko IQ. Abot ko na tayo na eh. Si Sir Joseph Chowa? Nanamag sa akong. Kinapuntuin ko kasabat siya, Ati... Nanamag sa sakon, guro ba si may Pascual sa guro sa aton eh? Ati laban eh, Sir Joseph. Sir Joseph. Oh. Happy Merry Christmas. Happy birthday. Kagsa sila ito, Bla? Ay, si Manuel Kong. Amigo ta na. Oo. Si Engineer Arthur Normandia. Engineer. Amigo ta na. Wala nga pagpamati da. Ato na. Kay Kapchad Feria. Oh, yes. Kay Kagawad Jofred. Jofred sa Panta, no? Ining call center agent ni Gaparihas lang alan eh. Pero layo na niya. Layo ni Guro Layo na niya daw. Layo na niya sa... parehas sa apelido, Guro parehas sa apelido. Pero... ngalan man, pero daw kadamo na ni sila da sa... La Castellana mo. Muning natakpan niya may 45. Si Felix Arnolfo Firia. Arnolfo na saya. Felix Arnolfo Firia. Taga La Castellana niya. Dakpan ni siya nga may 45 yan. Ito yung babae yan. Kaya actually, tapos sinarix nga kagabi, ang amiga ni Blas ang babae. Ang babae ning upod ni Felix Arnolfo Firia. Amo ni Guro si Chuck Abad. Amo ni Guro si Chuck Abad Feria yang kilala gidto nga ngalan. Sa diina? Sa La Castellana si Chuck Abad Feria. Ano na ni Kap? Ti konferya kag magbanwa magparalente. Ayo di Purma. Ti magpareha sa apelyido, parente po tilayo na. Sige na, kaso amo si parente wala kaso ya. Ano mo na kay amo na yang batasan di ko batasan niya mo. Di may gani sa nga ano 45 pa din Axorex ni. Gani man. Felix Arnolfo Pili. Istorya sining Bisa kay ilog kay Kapitan Chad yan no? Kabuot kay Kapitan Chad. Ayo di Purma. Tapos ano ni sa parabla nasa par mo ko din mo. Ito ang istoryas ni Kani si Chisa Celes Bla. Actually mo siya nagpalapot report reklamo sa police station number 2. Nang iya sining amiga nga si Mary Flor Salunoy. Upod din ni Felix Arnolfo Firia sa iya salakyan nga Honda Civic. Posibles ang estimate ni police captain Leo Estopang Hepe station number 2 nga nanawag ini si Celes kay nanawag man posible ang migaya nga daw may malain lang matapos sa iya guro toyo no kay instead kay dulong ni Felix Arnaldo Feria sa balay ini si Mary Flor Salunoy kin-retire sa may madulong nga portion da sang Bredco Port Blah base mga kilo-kilo pa siya sa Bredco Port bali sakop din sa Purok Ilak Barangay 1 damo to nag-responde din yung police na pagkabaton nila sang call aling kay Mrs. o kay Madam Celes sa mo to nga gin-flag down nila ini ang salakyan sang suspect nga si Felix Arnolfo Feria kag dito in plain view Action Rex kaya ang salakyan hindi man tintin nga ang salakyan nga Honda Civic Bla hindi man tintin nakitaan caught on the act nga ara sa idalom sang dashboard ining kalibre 45 ni Toto Felix Arnaldo Feria. So mo to gintakop siya sa violation niyang Republic Act 10591 illegal possession of firearms pero depende pa niya sa kay Mary Flor Salunoy kung magareklamo man siya sa perip sa ato sa kapulisan kay karon sa hapon file na yung kaso mo illegal possession of firearms bato kay Felix Arnolfo Feria nga ang 45 ginpadala na niya sa bahin sang Negros Occidental Provincial Police Office subject ini for ballistic
examination action Rex Kantong. Pamatihan to palayaga ni Police Captain Leo Istopa. Ini nagpanato na nga police station sang complaint na ang iyang miga nga si certain director sa Lunoy nga on board na sila sa Honda Civic nga ginamaniho ni Felix Arnaldo Feria sang La Castellana, Negros Occidental. Nagpangayon sila bulig niya ang iyang amiga. Dindala ni sang amo ni Feria sa Red Court. Possible nga nawag ni guro ang iyang amiga nga nakulbaan guro. Kaya mo nga nangayo bulig sa pulis. Kaya nga ito ng responding police officer Eric, nakaresponde sila. Kaga na-intercept nila ang amo nga sa latyan nga hindi na complain man sa iyan nga miga. Kaga at approach nakita nila in plain view nga may isa ni ka 45 caliber pistol nga hara ni siya nga salakyan nga in plain view actioneric. Kaya hindi ni tented ang nga salakyan mo. Kaya mo ito ba yun nga ang personnel na ito nag-effect ang arrest kagapo ito na-recover to ang isa ka 45 caliber pistol sa iyang position actionary. Porsula sa palayaga ni Police Captain Leo Istopa, ang hepe sang Police Station number 2. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, yari na ho ang pinakabag-o Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 18 ng aton oras sa iluhan tanay nga aton sining nga mga balita out of town. Unahon ta si Aksyon Roger Gotib, Aksyon Percival Villamor, standby anay noy. Kay unahon ta si Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz, ini may kang tanan. Sa syudad sang Escalante, lalaki arestado matapos nadakpan sa aktong nagakulikta sang pataya sang High Alay. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rec nakop ang isa ka lalaki matapos nga inisya naktuhan nga nagakulikta sang pataya sa High Alay. Ininatabo sa may syudad sang Escalante sa Purok, Maabi-Abihon, Barangay Balitawak sa mga syudad. Alas 4:30 takna sang hapon kahapon Disyembre 8 sang ginarestar sa kapulisan ni si Joey Diita I. Hipayo, 57 anyos sa edad, kag residente man sang among barangay kag Subugman syudad. Ang suspect sunod sa report ni ang aktuhan nga nagakolekta sang pataya sa High Alay, gani nga naghatag directive gilayon si Police Major Hiljan Dispe sa iyaman sini mga kapulisan nga nagapatigayon sa paghimo sa police visibility sa area.
nakuha ang mga 16 tanan ka mga tipster sang ay alay nga solyar kag subugman isa ka bandol nga talisyet kag ang cash money nga nagalambot sa 50,000 pesos pa lang isa ka ballpen pag gini nakuha kag gini mga ebidensya ang yara na karon sa bahin sang investigation section sa kapulisan agod nga matigayon nga ma-file ang kaso. Yara karon sa kustodiya sa PNP sa Siyudad Singis Escalante naka-detained ini si Joey D. Ita kag karon nga adlaw ginasikaso na ang pagpasaka sang kaso sa inquest sa bahin sang fiscal. Report gikan sa Siyudad Singis Escalante una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib sa iluhantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa banwasang La Casiliana arestado ang 47 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sang mga kapulisan sa among banwa. Yari ang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation, manhunt operations against sa wanted person kahapon mga alas 2:25 sang hapon dito sa sitio Pagba, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel E. Bustamante kaga upod ang alert team kaga ginapamunuan ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya ang warrant section division sang La Castellana PNP kagin serbihan diri ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Alex Escorial E. Mamilla. Alex Escorial E. Mamilla, 47 anyos, kag pumuloy sa sitio Pagba, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Inisya giserbihan kahapon sa warrant of arrest nga may criminal case number 6328 sa kaso naman ya Action Rex nga attempted murder. Kag in-issue naman ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC Branch 74 La Carlutan, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest gintanaog sadtong Nobyembre 19, 2020 kag inisya may fixed bill nga 120,000 ka pesos para sa iya temporaryo nga kailwayan. Karon ini ang suspetsado ara karon naunong sa custodial facilities sang La Castellana PNP. Report live gikan diri sa La Castellana PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumit mancha. Kaya, Mrs. All you need is Pride. Pride Power. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginapamati.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Balita, Banak, Bulengki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa Miyerkules nga edisyon sa Aksyon BBB. Salamat skid mga kaaksyon sa sining bahin nagagda kita sa masunod na nga programa ang This Is My Life. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!